Nagakinahanglan sang dugang nga preparasyon para sa seguridad sa mahin sang Philippine National Police o kon PNP sa tion nga may mga operasyon nga involved ang mga personalidad nga nagapanag-iya sang armas luthang kaangay sang rifle. Iniyang ginpayag ni Police Colonel Ronaldo Palomo, Direktor sang Iloilo Police Provincial Office o kon IPPO, may kaangtanan sa pagpahunugot sa mga sibilyan nga magpanag-iya sang semi-automatic rifle. Suno kay Palomo, bangod sa kadako sang kalibre sang armas luthang kasubong sang 7.62 mm, nagakinahanglan man sang dako nga proteksyon o kon shield batok sa nasambit nga rifles. Apang ginathag naman sang direktor nga bag-o pa man mapahanugutan ang mga sibilyan nga magpanag-iya sang kaangay nga armas luthang, may nagakaigo nga requirements nga dapat ang mga ini sundon. Dugang pa sang natungdan nga ang sinuman nga mga sibilyan ang nagapanag-iya sa mga firearms ang kwalipikado kag maayo nga pumuluyo. Ini si K5, Nicole Castañeda de Prado para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM.